Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, baw, dali na lang ko tani, no? Sa 14 na, bulan sa Mayo, tuig 2020. Tunga ang reaksyon. Diri kita konsentral sa Bacolod. Kaya man ang ginlawag nga daw manubo nga risgo na kon COVID-19 ang paghambalan, nalakip ini sa mga kasyudaran kag riyon. Isa ang riyon size nga ginakabig manubo ng risko kon COVID-19 ang paghambalan. Manara ang Region 1, Region 4 Dasbe, Region 5, Region 8, Region 10, Region 12 kag ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Lakip kita ang Region 6. Bangod sini, ang reaksyon na narisari pagsiling ni spokesperson sa Palasyo, Harry Roque, nga kakas na ang community quarantine sa sining mga riyon, ining kasyudaran. Sus, tunga dayon ang reaksyon. Sila niya, balik na kita sa kinaandan. Ang siling sa iban, kami hindi kami kumporme kung tani, gin amat-amat lang. Ang iban enjoy gid nya about tsansa na ni. Balik naman kita. Lagaw kita sa mall. Pwede na kape-kape. Guwa na kita anytime. Guwa wala na sandamo pa nga sablag. Sos. Ining pananawan kag ginahanduraw sa pila naton ka mga kauturan sa Bacolod. Gulpi lang. Sus. Wasaag ang ila pananawan. Bangod. Kumambyo gulpi. Kumambyada gulpe ang tindog sang IATF kag subuman sang DILG. Nagpatawag na yon preskon. Ano ang ginhambalan? Bangod sang kadamo sa mga gobernador, mga alkalde sa bilog nga pungsod Pilipinas, labi na ang napaidalom sa ginatawag manubo nga risgo sa COVID-19 nag-ayo. Silingya, hindi pa kami ready, hindi pa kami handa nga kakason ang community quarantine. Bagay nga binago-bago nga mando ang nagikan sa national.
halin sa pagkakasang community quarantine, ginpanawagan nga ibutang kitaliwat sa ginatawag moderate lang medyo modified lang pero ara gihapon sa general community quarantine. Mga kadamo sang nadisgusto. Sos tawganay pa mo nga nya ano ini nga klase nga panggobyerno ng aton man, lain subong, lain buwas, lain kay nasangaga, lain karon sa hapon. Lingkotin gadipindi na. Kay gadipindi kita sa gobyerno nasyonal kung ano nga mga pulisa ang ila sini ipapanaog tuman lang ang tanan nga ara sa mga local government unit. So, balik kita sa ginatawag modified general community quarantine. Bag-o nga pulisa nga nagakobre sa 37 ka probinsya kag 11 ka kasyudaran. Amo ini siya ang ipadalom sa modified general community quarantine pagkatapos sang Mayo 15. Buwas 15 na kung tani kung wala nagbulubaylo ang desisyon kung tani balik na kita sa kinaandan dire sa syudad sa Bacolod. Pero damo man ang konforme. Damo ang nagasiling nga hindi pa kita ready. Damo ang nagasiling nga kinanglan pa nga amat-amaton talang ang pagbalik sa aton sinikinandan nga pangginawi. Hindi normal kay wala pa madiskubrihan ang baksin kabulong. Sumitras tanto nga hindi pa matapla ini nga balatian, ini nga kagaw, kag wala pa sang baksin, hindi pa kita makatawag nga normal, balik sa normal ang aton pagpangabuhi. Luyag naton kag sa hindi, tuman kita kung ano ang mando sang gobyerno nasyonal. Pagbalik ko, talakayon ta, ano ya ang reaksyon kag ano naman ya ang preparasyon sang syudad sa Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo,
gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Action Radio. Alas 6:44 na para sa kumplito nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 kamo adlaw-adlaw. Ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa aton dugo kagatay. May mga panakot ini siya, mga phytochemical, antioxidant, pangunta sa nagahubag nga tay. Manami ini siya kung mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes kag mataas ang kolesterol, panahon na nga mag DTX 500 kita. Maayo man ini siya para nga mag-ayo ka magbako ng aton lawas panguntra sa anuman nga balatian nga mahimo magtapik sa aton kalawasan. So, ginapangabay kamo para sa mabaskog nga lawas, para nga hindi kita dali tapikan balatian, DTX 500 ang aton gamiton adlaw-adlaw gid. Amo ini siya ang aton sinipanagang sa anuman nga pamalatian nga mahimo magtapik sa aton kalawasan. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time las 6:46. Ano iya ang preparasyon sang syudad sa Bacolod? May abyang kita na nawag bagulang kon bala sa modified ni nga general community quarantine pwede na makagwa. Hindi kita makasabat sina. Mintras tanto, nga wala pa makapapanaog sang mando ehekutibo ang syudad sa Bacolod pagi kay Mayor Bing Leonardia. Suno kay Vice Mayor Elced Pamilyaran kahapon, hulaton tanay ang guidelines. Mahulat kita sang bag-o nga guideline nga ipagwa sang National Interagency Task Force angot sining Modified General Community Quarantine. Sigurado karong adlaw may ipagwa gid. Ginadihon gid ining pila ka mga pagsulundan. Di direta may balaan kon ang pamangkot pwede bala kita makagwa nga wala sang quarantine pass. Ang korpyo bala padayunon, ang ginatawag number coding padayunon, ang checkpoint padayunon, ang physical distancing padayunon, pila ina ka mga pamangkot nga hindi pa naton subong masabat. Pero karon mag-uluadlaw, karong adlaw posibilidad pagkatapos magpinungkuan na ang mga opisyal sa Bacolod sa pagpanguna ni Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Elced Pamilyaran, sangguniang panglunsod posible sa pagpakigangot man kag hinunanon ni Congressman Greg Gasataya dire sa syudad sa Bacolod, mahibalaan ta na kung ano ang desisyon. Nagahulat ang Bacolod mo sa guidelines dito sa nasyonal. Pagkatapos mag-abot ang guidelines, posibilidad, base kung may kulang-kulang kagluyag sa Bacolod ayoon, kag iapila ang pila ka mga pulisa, posible. Amo inang imuon sa Bacolod kung ikonsiderar sang National Interagency Task Force o kung dito sa gobyerno nasyonal. Pero subong, steady pulso lang anay. Samtang wala pa magwa ang bago nga guidelines. Hulaton naton, kag sigurado, ipalinto naton ina sa publiko pag-abot na sang desisyon sang National Interagency Task Force. Posibilidad karong adlaw man, pag-abot sina sigurado, magadihon dayon sa mga pulisa man ang syudad sa Bacolod. Kay kadamo sang nalipay niya ba, balik na kita, makalagaw na kitas ni, bangod ang community quarantine kakasona, asos, paghapon, nagwa ang desisyon sang DILG, hindi anay, magbalik kag hindi pagkakason ang community quarantine, manaog lang anay kita sa ginatawag sang aton Manila Modified General Community Quarantine. So, sa nagapamangkot, hulat-hulat lang kay posibilidad
karon nga adlaw kung may guidelines na ang national government sigurado magadihon man ang Bacolod sa mga pagsulundan sining Modified General Community Quarantine. Hulat lang kita, hulat lang kamo sa bag-o nga mga pulisa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital. Lawig-lawig pa ini. Kinanglan nyo ang preparasyon. Di kung wala ka madala sa sapol, ka madala sa purpose kag iban pa, ang matabos ni loan kagid. Pero hindi ka mag-loan lahog-lahog kay base kung tumang kataas ang saka bala. Mangita ka sang masyado kanubo sang saka, dasig magproseso sang papilis para sa pag-loan ninyo, para sa chattel, ATM loan ninyo, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Diin ka makadto, may pinakanubo saka Federlip Lending Corporation ang inyo kadtuan. Ara lang sa 2nd floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Nagbutang gid sila sa satellite nga opisina diri sa Bacolod may isa para mapos ang pag-loan ninyo. Ara sa Door 104 XA Esteban Building, Galo Gatuslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Lending Corporation bala may ara man sa Dalan Guria sa corner Yungke, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay
City. So kung mag-loan ka, nga may pinakanubo sa ka Pederlip Lending Corporation ang kantuan. Second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54 na. Padayon ang pag-abot sa mga OFW naton. May mga kilala kita nga pangabay dito sa Manila nga hindi makapuli. Kay iti kabudlay gid ang pagbiyahe subong mabudlay, wala eroplano, may mga espesyal nga ginapalupad nga eroplano sa mga OFW, vapor sa mga OFW kag iban pa. Ti ang report kapo gali may nagabot naman sa Bridco Park sa Bridco Park sa Puerto sang Bridco ang ikaduwa nga batch sa mga OFW gikan sa Manila. Ti gamonitor lang kita siling ni Councilor Israel Salanganya ti gihapon wala sang koordinasyon. Galing ti wala mahimo ang mga probinsya batunon mo gid kiti amo nang mando ni Presidente Rodrigo Duterte mo nga kung magpalauli ini sila batunon gid. Ti bisan wala sang gusto nga koordinasyon batunon gid sang syudad sa Bacolod amo man lang ginayo mo sa mga local government unit nga may koordinasyon lang para lang mahapos man may tawag gabi antes palauli ini sila para mapreparahan na. Probisan paano ang syudad sa Bacolod nagbaton gid sining mga OFW naton kag suno sa report kwan ini sila quarantine ini sila sa pension house. Kay may mga ginatigana makita nga mga bulutuan tigaling ang aton mga OFW nga pangabay gid nga ibutang man sila sa maayo-ayo nga pwesto nga para sa akon gusto man. Tagaan man sila sang lubos nga igtalupangod. Wala kamo kabalong ining mga OFW naton dako ini nga bulig sa aton gobyerno. May panahon sadto nga tinuig nga daw sarurot gid ang ekonomiya sa pungsod ang remittances sa mga OFW amo ang nagbuhi sa aton wala ya question dapat atipanon ini sila ang gina-question lang ya sa mga local government unit ang husto nga koordinasyon apos malana tanang gadget subong kompleto kompleto kita telepono tanan bago mga cellphone social media kung ano pa dira kompleto gid ti hapos malang ang magkoordinar amo lang galing na mabulubudlay kay wala koordinasyon galing kay bisan paano batunon gid na sa syudad sa Bacolod in respeto gid kay Presidente Rodrigo Duterte pero tuman man sila kung ano ang ginapatuman sa Bacolod kung nag-agis la sa kwarantina dito sa Manila of course wala kita mahimo pag-abot la dire i-quarantine sila gihapon. 14 days gihapon para masiguro. Pagkatapos may mga swab, kag pila pa ka mga testing para masiguro nga ini sila libre sa COVID-19. Di damo pa ni. Ginatos pa ni ang posible magapauli amat-amat lang sa mga probinsya, sa mga kasyudaran sa diin nag-ilistar ining aton mga OFW. Di ginapangabay gamay lang nga bagay palihog lang suno sa pila ka mga local government unit koordinasyon lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako si Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City, 2 na. Nagaupod lang gali kita sa kalisod sang pamilya Flores sa pagtaliwan sang aton suod gin nga abyan si Sandy Flores sang Barangay Kabog. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City, 2, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,